Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, barko nga nagabiyahe Bacolod Iloilo vice versa, dako ang posibilidad nga madugangan ang seating capacity sa bulan sa Disyembre. 19 ka mga empleyado sa Negros First Food Terminal nag-negatibo sa RT-PCR test. Samtang paglaptas ang text blast angot sa guidelines sa pagpatigaan sa Christmas party ginpanghiwala sang DOH. Senator Gatchalian ginaduso nga matagaan sang laptop kag internet connectivity ang kada estudyante sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga law Sabado, Nobyembre 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ne. Good morning! Happy weekend sa aton sining mga ka-aksyon, Action Boy, and of course, sa imo man. good It's the morning. last Saturday of November. Saturday, Oh my gosh! Oh my gosh! Ano na to dayon? December na Action Boy, no? Grabe. It's so fast track. Fast track. Fast track. Good. So fast the So days. fast the days of the Merry Christmas. Good morning, Danay, kay Alex Fuentes. Good morning man kay Vincent Roland Ozoa. Of course, kay... Ay! Nadagdag pa ako cellphone, ha? Vincent Roland Ozoa, kay Sir Alex Montez, of course. Good morning. Ma'am Cory Vidaha, good morning man. Jennifer Prado Torres, good morning. And of course, sa ato nga El Presidente. Dennis Richard Tibor Roma, good morning. And super prettiest, grabe ba? Dumatuyawan, mata ni man? Super na prettiest pa. Ay, Putangin na lang na yung beautifulest. Sino nagambala? Si, El Presidente. Sip-sip lang na sa simo. Gani man, kay may sala na siya danigan. Have a wonderful day kuno to all of us. Thank you, good morning also to Aksyon Radio Energy Fans Club family. Thank you so much. Kabalo ka Action Boy, nagadamo, nagid nga nagadamo. Ambot ko nga pang sala, yaman ni ang mga naga-intrada, no? Oo, nagadamo ang mga members ya. Oo, dugay-dugay, duwa na ni Katarpulin. Asa sa mo maganda yung tarpaulin Kay- na kuan mapa-imprinta? Kay hindi dan kay go ang sa isa lang Katarpulin. Subundo ka damo, nagid Action Boy. Sabto na mga nakaroon chill lang bala, lahat ng bala. Do mga 49. Do mga 49 na kabilog. Aha. Basta chill lang, maabot yun ang chimpo nga maka-pobra gina si kuan, si Dennis ang tarp. Ang balya, super pasakay ta danay nan. Hindi ginako mo man. Nagapasakay ka Sige man lang. daw. Sige ha, gida. Lily King, good morning. Kay Jacob Pabalate, good morning. Ginatamnyaw niya lang kuno ang ilang chief engineer. Doholis kag John Lloyd sang MV Angela Therese sang Bacolod Triumph Hardware. Thank you so much. Meron, ang chief engineer nila sa Sa MV Angela Terese? Therese? Teresa. Sa Bacolod Triumph Hardware. Gurong barko, guro sang Triumph, guro nga ilang mga span nila, mga Cargo nila, Basing guro. man, Basing arat lang kagulingan ng barko. Yes. Sige, okay. Good morning man sa kay amigo naton Roberto One Ball Gallo dira sa Las Vegas, Nevada, no? Sa kay Tata, di na to siya. Dula sa Tata, oh. Tata Ripolio Cajeto from home site. Greet niya lang ang Kahelo gali. Kahelo family sa Birin, Linao, Cabangalan City. Kay Philip Isulat sa Buen Retiro, Talisay City. Kag kay Lovely Ga Pasunting. Good morning man. Sige. De Guzman Lourdes, good morning. Bisan sa Bulacan ako nagakabalo ko sa mga nagakatabo da sa akon nga banwa. Ay, very Taga-diin good, ka ma'am nga banwa, ma'am. Gingking Arroyo, good morning. Kag kay amigo naton Phil Alonso guys sa Japan, good morning man. Standby na kita sa mga balita lokal.
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Dako ang posibilidad nga magadugang sang units ang mga operators sang fast craft sa bulan sang Disyembre kung padayon lamang nga nagataas ang kadamuon sang ilang mga pasahero. Sunod kay Frank Carbon, operator sang Wisam Express, dako nga bulig sa ekonomiya kag palangabuyan sang madamo nga sektor ang ginhimo nga pagbukas sang biyahe sa mga fast craft. Dungan pa ni Carbon, posible nga yara sa 200,000 tubdog 300,000 pesos ang kwarta kag palangabuyan ang na-generate kag ma-generate sang among aktibidad. Nagalaom man ini nga hindi na magtaas pang kaso sa COVID-19 sa masunod nga bulan, agot hindi man maapektuhan ang ilang operasyon. Nagnegatibo naman ang resulta sang 19 ka mga empleyado sang Negros First Food Terminal nga ginpaidalom sa swab test matapos nagpositibo kag napatay ang isa ka job order casual sa Nobyembre 23. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, dako ang ila pasalamatan matapos nga 19 ginpaidalom sa RT-PCR test kag 19 man ang lunsay nagnegatibo sa virus. Dugang pa na decontaminate naman ang lugar, rason nga nagpahanugot na si Governor Eugenio Bong Lacson nga liwat buksan ang food terminal para makabalik sa pagbaligya ang mga vendors. Palayag ni Diaz, nagig-angot na sila sa pamilya sang JO nga napatay, agon may baloan kung ano pa ang mabulig sang probinsya sa ila pamilya. And we are happy to announce nga ang the rest of our employees sa Palapala tested negative, no? All 19 of them na-test negative tanan. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Samtang patay naman ang isa ka pulis nga assigned sa siyudad sa Sagay matapos ginaligar matiruhan niya kaugalingon sang Nobyembre 27 sang gabi sa siyudad sang Cadiz. Ang insidente natabo ini sa corner Arellano, Cabahog Street, Barangay Zone 4, siyudad sang Cadiz sa Negros Occidental. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuato, ang hepe sang Cadiz PNP, mga alas 9:15 sang gabi sang Nobyembre 26 sang natabo ang insidente. Sunod kay Mansuato, mga alas 9:30 sang gabi sa nakabaton sila sang tawag nga may nagluntad nga shooting incident sa nasambit nga lugar. Sa investigasyon sang kapulisan, may pagbaisay sa tunga sang napatay nga pulis nga si Police Staff Sergeant Bernie Sales sa kaupon nga si Beverly Latosa, 25 anyos. Naggabot sang armas si Sales sa din gintunguan man ni Latosa nga hakson si Sales agud punggan ka magkalma ini. Apang sa wala ginapaabot, aksidente nga naglupok ang armas nga inauyatan ni Sales kag ini ang naigo. Giningagaw pa nga madala sa ospital si Sales apang gindeklaran nga patay malas 11:10 sang gabi mismo sa mga petsa. Nakuha sa insidente ang isa ka 9mm pistol. So, si mga pulis nga siya, no, nang assault nga may confrontation nga may giakiga, no? Tapos, gusto sa pakalmaon sang bayi, no? Tagwirin dito na, according no, gabot ko ng pusil, pero hako sa sang bayi, kag nag-agaway sila. Sa statement pa lang sang nakuha nato, no? Okay. So, pinapangitaan pa ni nato, ginapadaloman ta pa investigation. So, makita tama sa CCTV no, nga sila gahak sa naib lang, nga gagaway, lumupok ni. Ang kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuato. Kumpirma naman ni Police Major Albert C. nga hepe sa Sagay PNP nga on duty ang iya police nga napatay nga si Staff Sergeant Bernie Sales nga sa natabo nga insidente sa syudad sang Cadiz. Sunod kay C na assign na sa intelligence operative si Sales kag may operasyon ini nga ginpadulungan sa amo nga syudad. Samtang nagapatigayan man sang separado nga investigasyon ang Negros Occidental Police Provincial Office angot sa amo nga insidente. Palayag ni NOCPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, protocol sang kapulisan nga magpatigayan sang madalong nga pangusisa matapos nga ang PNP man ang imbolbado sa insidente. Patag ni Donasco, naka-duty man o kung wala ang isa ka pulis, obligado sila magdala ang ila issued firearms para sa ila proteksyon kag makaresponde kung natabuan nga yara sila sa lugar nga may kinagamo. Samtang patay man ang isa ka soltero sa ginluthang sa sitio Verano, Barangay Lantad, siyudad sang Silay. Ang biktima ginkilala kay Michael Basero, legal sa Pangidaron, samtang ang mga suspetsado ginkilala naman nga Sanday Diego Pilaes kag Rami de la Cruz, tanan legal sa Pangidaron kag lunsay pumuluyo sa muman nga lugar.
Sa investigasyon sa Silay PNP, ang biktima nagakaon sa gwa sa iyas nga balay o kon sa balay sa isi nga abyan sa ini ang ginlutang sa mga suspetsado. Giningagaw padala sa ospital apang gindeklarar nga patay. Nagapadawin pang investigasyon kag at large sa karon ang mga suspetsado. Pilason man ang isa kamay matapos ginluthang sa sitio Pulupangyan, Purok Pag-asa, Barangay Bugang, Banwasang, Toboso. Ang biktima ginkilala kay Erwin Uy, 31 anyos, samtang wala pa makilala ang mga sospetsado. Sa inisyal nga investigasyon sang Toboso PNP, nagakugos ang biktima sang iya 6 kabulan nga anak sa gwa sang ila puloy-an kag ginluthang sang riding in tandem. Nakaangkon sang kapilasan sa likod kag ilok ang biktima nga karon ginabulong sa Alfredo Marañon District Hospital. Padayon pa man ang paghibalo sang otoridad sa rason o kung motibo sang krimen. Dakop naman ang isa ka lalaki sa ginkasa nga bypass operations ang Criminal Investigation and Detection Group Bacolod Field Unit sa Banga Hermelinda Homes, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod gahapon sang aga. Ang nadakpan gigila kay Joel de la Cruz Sr., 60 anyos, sang Lot 1, Block 12, Granville 2, Barangay Mansilingan, diri man sa siyudad sa Bacolod. Sunod sa report, nakuha kay de la Cruz ang isa ka unit sang kalibre 45 MK4 pistol, 3 ka wala naglupok nga bala sang armas lutang, isa ka magazine sang kalibre 45 nga armas lutang, isa ka unit sang cellphone, motorsiklo, mga personal nga dokumento kag kwarta. Si De La Cruz ang inpahag ng isa sa mga involvado sa gun running activities sa probinsya sang Negros Occidental. Preso karon si De La Cruz sa custodial facility sang CDEU Bacolod Field Unit. Sa katapusan nga balita lokal, naglamot naman sa 138,217 ka mga sako sa humay ang nabakal sa National Food Authority bilang bulig sa mga mangunguma diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay NFA Negros Manager Josephine Venus Castillo, naghaganhagan na ang ila pagbakal sang humay bangod natapos na ang peak sang harvest season kag puno na ang ila sini nga mga warehouses. Dugang pa, nakapadala naman sila sang 30,000 kasako sang humay sa probinsya sang Iloilo agod ipaydalom sa test milling para may baluan kung pasado ini sa 14% moisture requirements ng NFA agud mabaligya sa merkado, ilabi na karon nga nagpangabay ang probinsya sang Cebu sang supply sang bugas sa amo nga ahensya. Ginpasiguro man ni Castillo nga sa karon supisyenteng supply sang NFA rice para sa syudad sang Bacolod kag probinsya kag nagapabilin sa 27 pesos ang kada kilo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16. Kasa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers
na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve habang Alright, good morning naman ni Wat sa si Kwandira gali kay Rose Wenner sa Germany, mayang aga dira sa imo. Sa kay Macdarren Rina, mayang aga man. Kagawad Ulay Abalahon sang Barangay Kabog. Ang kagawad ni sa Barangay Kabog nga siguro isa na siya sa pinakadamo kwarta sa nga kagawad. Wow, Maninoy, good morning. Maninay, Adora. Maninay. Si Ulay. Maninay, good morning. Dasig dayon ba? Matik na iya. Si taon talaga da Maninay. Muli sa ang Maninay na to gani. Ulay Abalahon, Adora Abalahon. Maninay Adora, I adore you. Ay, bongga. Kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. Of course, good morning man. Kay Binong Sitenta. Good morning dong, mga aga sa imo. Remia Garcia. Sa kay Attorney Rex Celis. Good morning man. Sa kay Kapitan Leopoldo Duran Jr. Good morning. Sige, ikaw naman Aksyon din? Hindi ko. Charot. Ikaw. Good morning, Corazon. Wala dulce Corazon. Corazon Villases Gayo. Joy Drilon, good morning man. Diana Padilla, good morning ka Aksyon. Hello sa mga taga-Ilo family Balinas. Dari ka ginlaktawan mo si Angel Grace Panilaso, no? Ay, wala ko na ano. Sa Obahama, Japan. Ay. Ga-encourage ko na sila. Aralan ko naman sila. ang kay si Angel babae sa Kasi sa cruise ship. hindi mo gawin mga cruise ship subong. Hindi naka-encourage lang sila ganito. Teka di bro, kasi ship siya pero hindi cruise ship. Ano lang ba? Kasi kung butang ta ba si mga kwan na siya sa Ship. na siya sa kwan sa barko. Oo, basta yung mga restaurant, floating restaurant. Hindi ko ng mga barko bala nga siyempre kung may mga bisan cargo vessel, may mga chef man mo. Abi ma'am, sabtabi ma'am. Sige. Kasi front desk. Front desk. Kaya Joy Drilon, good morning man. Hambali ma'am De Guzman Lourdes sa Agisan kuno sa Himamaylan. Ang ano? Ato hambali bala bisan arat siya kuno sa Bulacan. Okay. Nahambal niya. Diana Padilla. Hello sa mga taga-Ilog kuno sa pamilya Balinas. Good morning. Rin na migo si Alex Montesa. Nag-top fan na siya gali, no? Si Alex Yes. Montesa. Congratulations. Jing Verbael. Sa kay Ma Earl, good morning man. Sige, go Kay Christy Arevalo, good morning sa tanan nga staff sa Aksyon Radio kay sa tanan nga nagapamati. Tamyaw lang nilang correction boy. Family Malapitan, Gelarso, Dolorfino, Galon, Cagayanan, Porcel, kag sa balay kay Chay Rosing Tugado. Salamat, gid. Hindi siya kapadalagan, kagawad, gidamo sila Ganda mo family. sila family ba? Di na tato. Jocelyn Libon, Dispoho, good morning man. Homa Lomena, good morning. Amo na si Heaven. Oo, okay na, to account. Bia Jonathan, of course, family Bia sa Sipalay, salamat. Jerthel Jumayaw, Humayaw, Jo Marie Lapus, greet niya lang, kape ta kono, good morning, thank you. Angel Grace Panhilason, gamonitor lang sila sa MV Sunshine Pride Onahama, Japan. Amo ni siya? Amo siya kagina. Ate, kuhan niya man guro Basi MV cruise ship Sunshine. man. Ambot lang. Kay MV, di ba usually mga, basta, barko Motor vessel barko Gani, kay MV mo. Oo. Kaya Jacob Pabalate, good morning, Ashen Eden. Hello, crush. Wow. Charot. Charot. May charot. Sino si Charot man? John Aguion. Nilatamyaw yung man si Charot. Oo. Good morning, Charot. Sa crush ko na ni Jacob Pabalate. John Aguion, good morning. Philip Laurente. Pag-rate lang ko na ni John Aguion. Happy birthday si Jose Sarno Jr. Yes, happy birthday, Joe. Happy birthday. Happy birthday, June. June nga, June. Ti Junior siya. Mala. Hindi ba? Hindi po JR? Follow mo da? Julina Tiongko. Sa family Tiongko, kag family Sumay, and Taburasa, sa Karulan, Kabankalan. Good morning dara sa inyo, maayong aga ha. Maria Cela Mijares, ang Iloilo Mapulis Bacolod, may quarantine pa, wala na.
Kadasig ba? Wala na. Wala. Puli ka di, basta may kikuha ka lang, may backtrack. Sige. RR Montuar Hinyo, Laburawan. Janet Aguilion La Chica, good morning. Standby na sa mga balita nasyonal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behavior. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpanghiwala sang Department of Health ang naglaptang nga text blast angot sa guidelines sa magpatigayon sa Christmas party. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, magatalakay pa lang ang DOH angot sa guidelines agud hindi magtuga sa pagpatalang sa publiko. Dungan pa ni Vergere, iginaimbestigahan na sang ahensya kung di naghalin kag kung sino ang nagumpisa sang nasambit nga text blast. Una diri sa text blast ang National Telecommunications Commission, ginasaad nga kung magpatigan sa Christmas party mas maayo nga buksan ang bintana kag electric fan subong man ginpahayag nga mas luwas kung outdoor ang venue. Ang text message nagmensionar sa pila ka ahensya nga ginalakipan sang Department of Health, Department of Information and Communication Technology kag Healthcare Professionals Alliance Against COVID-19. Ginaduso naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga ang kada estudyante sa pungsod ang dapat matagan sang laptop kag internet connectivity. Sunod sa senador, ginatinguan sini nga makahimo sang layi nga tuyo maghatag sa kada bata sang laptop kag access sa internet kaangay sa pag-access sang elektrisidad kag tubig. Ginhimo ni Gatchalian ang pahayag matapos may baluan sa Department of Education nga ang access sa gadgets kag connectivity sa balay ang may dako nga impact sa Program for International Student Assessment results sang kabataan. Sa naibaluan ang Pilipinas ang pinakaulihi sa iban nga pungsod sa ginapatigan nga OECD administered exams ang 2018 sa patag sang reading comprehension. Samtang magatap naman ang Department of Education sang publishing firm sa produksyon sang self-learning modules nga ihatag para sa 3rd ug 4th quarters sa nagapadayong karon nga school year. Masobra 25 milyones ka estudyante sa pungsod ang nagatuon paagi sa home-based delivery sang lesson kaglabanan dependent sa self-learning modules bangod sa limitado nga access sang internet. Sunod kay Education Undersecretary ni Pomoceno Malaluan, may kapasidad pa sa ang DepEd nga mag-develop sang first kag second quarter bangod wala pa nag-umpisa ang school year kag yara ang mga manunudlo sa pagbulig apang subong nabudlayan na sa paghimo sang sini sa nabilin nga 2 ka quarters matapos nga kalabanan sa mga manunudlo ang nagatutok naman sa ila nga ginatudloan. Ginpahayag naman ni Education Secretary Leonor Briones nga wala sang otoridad ang iya departamento kung poder ang iya departamento agud imando ang pag-shutdown sang community learning hubs nga gintukod sang Office of the Vice President. Sa televised briefing ginpahayag ni Briones nga mahimo lain nga ahensya ang magatutok sa nasambit nga issue. Mayara sa karon sang 12 ka community learning hubs sa Luzon kag Visayas sa diin ang mga estudyante libre nga maka-access sa computers, gadgets, equipment, internet kag tutors. Apang ginklaro sang DepEd nga wala sila naghatag sang consent sa proyekto bangod matapos nga may mando si Presidente Rodrigo Duterte nga ginadumilian ang pagpatigan sang face-to-face classes para mapunggan o kung mapahagan-hagan ang paglaptas sang COVID-19. Samtang ginatugutan na sa National Interagency Task Force ang Commission Shuttle Service nga magpasaka sa ila passenger capacity. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang shuttle services para sa mga empleyado sang ginatagan sa permisong opisina kag establishmento ang mahimo nga ma-adopt ang one-seat apart arrangement o kung full seating capacity apang kinahanglan magbutang sang divider ka mga health kag safety measures dapat masunod. Subong man ginmando sang IATF sa Labor and Trade Departments nga mag-issue sang advisories para sa pagpatuman kag monitoring sang health kag safety protocols sa mga pribado nga shuttle. Gintugutan na ang Interagency Task Force nga makabiyahe sa Pilipinas sa mga dumuloong nga asawa kon bana kag anak sa mga Filipino citizen. Umpisa Desyembre 7, 2020, pwede na sila nga makabiyahe sa Pilipinas anuman ang ila edad base sa pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Kinahanglan lang sunod sa IATF kaupod sa biyahe ang Filipino citizen. Ipaidalong man sa kondisyon ang pagsulod nila sa pungsod kalakip na ang pagpaidalong nila sa COVID-19 testing kag quarantine. Ginmandoan man sang IATF ang Bureau of Immigration nga magtukod na sang pagsulundan angot diri agud maplastar nga mapatuman ang pulisa.
Ginmando naman sang National Interagency Task Force ang pag-consolidate sang datos sa digital contact tracing applications. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ini ginalakipan sang datos nga nakuha sang Department of Health accredited COVID-19 health facilities, temporary treatment and monitoring facilities, hospitals, establishments, workplaces, transportation vehicles hubs, kag local government units. Ang datos nga nakolekta paagi sa nasambit nga applications maghatag sang specific minimum data requirement nga gintalana sang gobyerno kag dapat magpasa sa centralized tracing data repository nga magkonekta sa COVID o kaya o kung sa COVID-19 document repository system. Sa katapusan nga balita national, duha ka mga miyembro sa ang Kamara ang nanindugan nga wala ginlapas ang health protocol sa pagsapol nga gintabungan ni Technical Skills and Development Authority Director Isidro La Peña nga nagpositibo sa COVID-19. Ginimo na day Diwa Party List Representative Mike Aglipay kag One Pacman Party List Representative Mikey Romero ang reaksyon kasunod sa report nga wala ginaobserbar ang health protocol sa nasambit nga pagsapol sa adtong Nobyembre 20. Sunod kay Aglipay, wala sang exemption sa protocols nga ginapatuman sang hotel sa syudad sang Tagig. Dugang pa ni Aglipay ang managtamong sa pagsapol nagpaidalom na sa COVID-19 test kag negatibo tanan bangod ginsunod man ang health protocols. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng Inyagin mamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!